Katedral daw kapoy na gurtsura siniyo. Ina, pwede si Rudy Catedralo? Aton yung mayor sa syudad ng Bacolod. Hasta subong wala nagpakita sa aton. Kainit ng ulo sa mga driver. Kapoy na tindog ay. Kapoy siyang tindog, alin kagina. Ginpaasa naman kami ni David Albitoy, ni Al David Nites. Amo ina ang amon nga sentimento subong mayor sa kasyudad ng Bacolod. Apang ginpabayaan niya kami. Nga ginpainitan, nga ginpabayaan. Dire sa dalom sang lang aton di nga fountain. Lantawa kayang iba namon nga membro. Wala na gani isang kalanon, gutom na. Dason wala sa gahatag ng solusyon sa aton. Sir, anong oras ka mo nag-umpisa padulong diri sa Tubang? Alin alas 12 ang amon nga di sa syudad diri sa Tubang. Ginpainitan pa kami to nga dugin bulag kag hindi man sila magpapungko diri sa aton. Nga iya man ni gani ka pa nag-iya sini ang aton man nga gobyerno. Hindi man kay iya. Ginpabayaan kami di nga ginpainitan. Kapigaw na subong sa aton nga administrasyon dire sa syudad sang Bacolod. Abi ko anay mayo ka nga mayor Albe Benitez. Nantawangin panghimo mo sa mga drivero. Wala mo gid gintubang. Oo, sir, it seems ka dismayado ka sa alkalde, sir, raw. Dismayado na ginapakita nila subong sa aton. Mayor ka kasyudad ng Bacolod. Abayaan mo ang imong constituency nga tililindog kag kabudlayan kapainit para sa isa ka pag-ayo nga kung ano gid bala mayor makabiyahe kami or hindi. Ha? Kay kung hindi kami kabiyahe, why problema? Basta hindi man pagpabiyaya ang imong mga salakyan nga ginadipinsahan. Ina ang isiston nga ina nga wala huya nga klase sang federasyon nga gadikit lang permi sa imo. Sir, pila ka mo subong ang pwersa ninyo? Tindog pa ba si sir? Sir, pila ang pwersa ninyo subong ari sa Tubang mismo sa ECGC? Sa subong, magdagaiban-iba na ka nagpululi na ang iba naton nga mga membro. Kaginayara kita sa mga 800. Subong, ara na lang kita sa mga 300. So, ang aton nga mga membro nga yari pa din nga nagaulat sa aton nga kalde. Kung ano ang sabat nga solusyon, atag nga solusyon para sa aton dire nga mga driver kag operator sa syudad sa Bacolod nga na-dislocate kag nawadaan sang palangabuyan. Wala ya galigatubang ang mayor. Na ano klase mayor kay mo ya kundi nyo kami pagtubangon de. Ano ang pinaka tinutuyo niya gid sir? Nga ari gid kamo diri anong gandom ninyo sa alkalde? Ang aton nga gusto matabo nagkadto kami de para mabalaan ta bilang amay kasang syudad sang Bacolod. Ang imo nga kabataan ginagutom, ang imo kabataan na dislocate, nawadaan sang palangabuyan, nawadaan sang palangitanan, gingutom ang pamilya tungod sang palpak nga programa PUBMP. Karon anong yatag mo sa amon nga dulig Mayor Albe bilang amay ka sang banwa. Ginpahulat mo kami alin na launa. Kuno manaog ka. At sa subong wala mang yapon. Nang tawa kay gutom na, iba nagpululi na. Dismayado ang mga driver operator sa syudad ng Bacolod. Simo, Mayor Albe Benitez. Action Alvin? Yes, action na dyan. Ikaroon datulabuot silingon nakabaton sang impormasyon ang grupo ni Sir Rudy Catedral nga may posibilidad tani nga manaog mandra kag makikita sa ilang alkalde. Sir, nakabaton magkabot ang impormasyon manaog para magpakikita sa inyo si Mayor Albi? Yes, alin kaginambay ako nung manaog sa pag-abot kay pagtapos ang meeting nila ni Bitaw. Mayara ako nung manaog sa kamatubang samon. Subong may meeting naman sa ka-general. Ano to? Ara naman. Subong pasalig naman. Nagdabot na ta. Primero, alas 2. Nag-alas 3. May alas 4 nga pasalig. Subong din pasalig naman kita. Nga manaog naman ko no. Apang wala gyapon. Amoy na actional din. Dismayado na yung aton nga mga membro. Ang aton nga mga driver. Anong gusto nyo matabo? Buwas liwat naman. Apang ining federasyon. Ang isiston. Inyo lang ginapasugtan. Even balaan man naton na sila mga kuluruman. Mga bugos. Amoy na gani Mr. Nubiro. Tandaan mo gid. Once was makita namon ang ina nga isiston nga nagabiyahe kag hindi mo pagbudakpon i-report ka na ginamon kag dapat hindi ikaw ang maging hipi ng LTO sa syudad ng Bacolod kay wala ka sang
Bayag, wala kay itlog, nervyoso ka, klase ng ipe. Mr. Nobiro, daw age, pananaw ko si mo. Sir, Actually, Alvin, no? Medyo, si Sir, no, kay basi, dismayado, gid sila. Anyway, ang pamangkot lang to lang, buod silingon, ang ilatani, nagalaom sila nga sining nga hapon, nga bisan pa man lang magatubang ng alkalde, okay na sila, para mapamatian man sa alkalde, ang ilang part, pero do wala gid sila tagang oportunidad, nga maghambal man. yes, action na dyan. Amo na ni ang ginalauman nila nga mag-atubang sa ila ang alkalde si Mayor Albi. Pero tod lang Action Alvin, tod lang Action Oo. Alvin, may punto man tadi sa Rudy Cathedral mo. Nga kung hindi mo pag-ialaw ang grupo ni sa Rudy Cathedral nga magbiyahe, bangod wala sila sa provisional authority, kabigon sila nga kolor. Gina, May kauna na sila? Nakakauna na sila? Nakakauna ka mo, sir? Ate, amo na nga gainit gid ang ulo sa aton nga mga membro ka mga magagmay nga driver kag operators tang Bacolod. Tungod bisan ka lang noon, gani wala kami kakaon. Paano kami kakaon kay wala man kami sang biyahe? Tuway ka mo, bisan Jollibee, abi, way ka mo padalaan. Ang rago ro ko magatag sa waigid. Bisan tubig wala gid. Lan tawa ba lang ginimo ya. Ginpainitan kami sa didto sa gwa sa flagpole no. Ginpainitan kita dira gina sang puso nga mga nagabantay di. Hindi kita pagpakatuon di. Hindi ko no pwede ang bal ni Mayor Albi. Subong ginayo naton nga magidog-idog. Tungod ang ini nga NGC, hindi man niya ni Mayor Albi. Iya ni kapuluyo sang Bacolod. Kapag kami. Hindi kay dyan. okay ba si Black Show may misinterpret sa matag palamati no nga anak kadto dalang grupo sa Bacolod because napalabot naman nilang concern sa National Government Agency. Kabalo sila nga ang ini nga problema iya ka gobyerno nasyonal. Pero mangayo sila tan ibulig sa alkalde, di ba? Amo wala nila punto mong kabalo man ang bidya nga pinaka-main purpose, mangayo lang kamubulig sa alkalde, hindi ba, sir? Amo lang ina ang mayor namon nga tinutuyo sa paggadto diri sa aton nga NGC. Bilang amay sa Bacolod, dapat sabton kag buligan niya kami. Kay nga nawadaan kami sang palangabuyan. Isa ka simple lang kaayo. Ano ang mabulig ni Mayor Albi sa aton? Wala sa maging pakita nga mabulig. Kung tani bisan na paano lang, nga daw nagmulumagaan na nga mo sa matyagan, kung nagambal sa kung nagpakita man lang sa aton. Galing, wala din sa yagana nga magpakita sa aton. Pati mga tigulang ka mga membro, nagtyaga ang mga ibladon ta, raman. Pagka parang mabatugan naton nga may mayor ang syudad sang Bacolod. Apang, wala may nagpakita. Diin ang alauna hasta alas 5 na wala gyapon. Sir, ikaduha na kabest na dismaya karon nga adlaw because you have made mention, dismayado ka kagina kay wala man nagugpot, wala nagpakita sa inyo si Sir Novero. Ay yes, so, halin sa nga nagpainit, matato nagpatial. Hindi lang ya kay ako ang dismayado. Ang tanan nga nagaupod sa aton, nga wala marinyo, unconsolidated, gagawin parahan kay LTO kagapon. Dismayado inatanan niya aksyon Aldin. So, puting gano'n, nadismaya ka man kay wala nagpakita na anong challenge mo karon kay Novero? Sa kay Novero ya, magwa ka da. Kagipakita nga maisog ka. Kay ka nervyoso sa imo klase sang ipi kay LTO. Actually, Driver ang imo ginatubang, hindi ka magtubang. Pero balikan naton si Action Alvina Grava Sapato live dra sa Bacolod City Government Center. Grabing ibubunot sa mga traditional jeepney. Una besti, wala sa nga daan niya palang boy. Ano no karon ipakaon nila silang mga pamilya. Kadawa dismayado ka tuod gid man ikaw bala mapati ala sa init sa sulod sa pila ka oras. Hindi kay mo mataan na ka madismaya. Ano Action Alvin, kuanta na ng guro si Sir no ng iyang parting words. Anong iyang mensahe sa pumuluyo sang Bacolod City Action Alvin sa kasunod sa sining mga series sa mga insidente nga para sa ila paglantaw do ginabaliwala sang LTO kag sang alkalde sang syudad ining grupo nila Action Alvin? Yes. Sir, finally, ang imo na lang sining mensahe para sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod, granting nga majority, halos parang kamo nga miyembro sa Bacolod, sir, nga wala nagbiyahe bangod sining nasud-sud pagpandako sa inyo. ate sa aton nga pumuluyo sa syudad ng Bacolod, no? Kami nag-aapila kung base na biktima kamo dira na nawadaan sang mga salakyan pangud dinhi isang palpak nga programa modernization sang aton nga LTFRB at sa papayaman
sang aton nga mayor sa siyudad sang Bacolod, kay sa mga opisyalis dira, kay Vice Mayor pamilyaran, at sa mga tulog nga mga konsyales sa siyudad sang Bacolod, at sa iniman nga LTO nga hedo nga wala man bayag, nervyoso, daw agi nga klase sang hipi ka LTO sa aton nga binanggang pamuluyo sa pizza 8 o kon pizza 10 dason simana may nationwide transport strike ot danta ini kay nga hindi lang kami nga magagmay nga driver kag operator sa apektado sini kamuman nga mga commuters kay once monopoli na sa sining motorized jeepney ang aton nga syudad sa Bacolod buot silingon mataas na ang inyong aplikihan may 5 pesos o kon 40 pesos na ina ang minimum no so dapat unite kita tanan kag action nga din gusto ko lang bala ipa batyag sa aton nga pumulo nga mayor no madisonal ko anay kay daw gainit kitang ulo sa aton nga mga membro subong Mayor Albi gutom na ang ini nga mga pamilya sa mga driver kag operators wala nag-eskwela ang bata ginamos na lang gani ang sudan napadayaw ka sa iban nga nasyon nga highly urbanized city super city ang Bacolod City apang ang imo nga pumuluyo ang imo kabataan lantawa kay ginamos pinatunga-tunga pa kanuluoy ang pamilya sang sini nga mga driver operators sang tanan nga traditional jeepney sang bilog nga Bacolod tama amoy na ang singgitan nga nagalupok nga dismayado kita tanan kay Mayor Alden Ilites tama dismayado ang pumuluyo subong dason gahandom ka pa madagan senador botohon niyo sa hindi Sige, action na dyan, sir. Thank you, good, sir. Action na dyan.